Nagatubang si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa publiko kag ginbali ang mga espekulasyon nga ginpatay na siya sang Iran. Sa imbukada sa iyang press conference, ginuunahan na ni Netanyahu sa pagsiling nga buhi sa gihapon kag fake news sa nagalagaw nga impormasyon nga napatay na siya sang ilang mga kasumpong. Sang nagligad nga adlaw, nagpost man si Netanyahu sang video sini nga nagainom sa sang kape samtang yara ini sa Jerusalem. Ginpakita ini sa Telegram tapos ginpagwa sang Iranian state media kag ginpalapnag sa Tehran nga napatay na o kung napilasan si Netanyahu bangod sa ilang pag-atake. Apang madamo ang nagmunong AI ang among video. Una na nga ginsiling sang Iran Revolutionary Guards nga puntirihon nila ang mga Israeli Prime Minister samtang nagapadayon ng gyera. Halin sa nagsugod ang gyera, nakabisita si Netanyahu sa duwa ka mga lugar nga ginigo sang Iranian missiles kag nakakadto man sa ospital kag port kag military bases. Apang limitado lamang ang media access. Ang ilamang opisinang direkta nga nagapagwa sang videos, ilabi na mga statements ni kangod sa development sang tensyon sa rehiyon kag mga bagay nga naga-involve sang interes sang Israel. First of all, I just want to say I'm alive. And you're all witnesses. And now that I dispatched this piece of fake news, I want to give you an update on Operation Roaring Lion. Nanindugan naman si Netanyahu nga wala man gindarahig lang o kon ginpilit sang Israel ang Estados Unidos sang Amerika nga mag-entra sa gyera kontra sa Iran. Pahayag ni Netanyahu wala man sang bisan sino nga lider o kon pungsod ang makadikta kay US President Donald Trump kung ano ang iya himuon. I want to close these opening remarks with one other fake news, and that is that Israel somehow dragged the U.S. into a conflict with Iran. Does anyone really think that someone can tell President Trump what to do? Come on. President Trump always makes his decisions on what he thinks is good for America, and may I add, I think what is also good for future generations. In this case, those interests are absolutely clear. And so is the clarity of our achievements. Together in close coordination with President Trump, close coordination between America and Israel, our militaries, our intelligence services, we're achieving goals in lightning speed. But I want to say another word. It's been said that for 40 years, I've been saying that Iran is a danger to Israel and a danger to the world.